Ginbuksan sang Iloilo City Government ang gym sa distrito sang La Paz bilang swabbing site para sa mga symptomatic kag mga close contacts sang positive COVID-19 patients. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Jack Cunlo, tagpamaba sang COVID-19 team sang syudad, iya ginpahayag nga ginbuksan sang Iloilo City Government ang ikaduhang nga area para sa swabbing agod nga madicongest ang mga nagapadulong sa Jubilee Hall. Suno kay Cunlo, mas organisado kag maayong sistema sang swabbing sa nasambit nga gym, bangod nga mas malapad kag open ang nasambit nga lugar. Dugang pa sang natungdan, hungod nga ginseparar ang swabbing area para nga mas mapatuman ang minimum health protocols. Ang ikaduha nga site nga ginbuksan no kay para nga ma-decongest ang aton nga Jubilee Hall. Susubong adlaw Monday nagsugod ng aton swabbing diri para sa close contact, para sa ILI kay sa mga re-swab naton nga mga patient. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Alex Escalante, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.